Diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kadamo sang mga kriminalidad diri sa probinsya sang Negros Occidental dito sa Morsiaho. Ginetiro man kagabi ang isa ka persona kag pagkasamad man sang isa nasa labat niyang isa ho, mga armado sa banwas ang Moises Padilla, magamay to gigalibod radyo ginbanggaan sa armado, patay ang amay, bata nakaluwas man mga kaaksyon. Ay, perti maning mga balita yan, no? Ay, terrible. Sige, sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, kabay pa nga okslang kamo sa sining udto, sa aton sining pag rotipon-tipo na, kay tigpalanyaga na gidman mo, ang iban sini oret na, nakatapos na, pahuway na. Pero balik naman by 1 o'clock sa ila sining mga trabaho sa mga kaumhan, mga kaaksyon. No? Sige, sa mga kaaksyon ta, sa mga banwa kag syudad, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Plus nga to sining mga kaaksyon sa probinsya sang Oriental, no? Sa Negros Oriental, mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Malakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaraso, sa isla sang Guimaras, sa probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan ni Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Plus ang mga kaaksyon ta sa mga malabot sang aton sining signala sa mga lugar, mga kaaksyon sang Region 7, mayong pagpamatigid sa inyo talantanan kag tubtub sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay daluntang balita ni Aksyon na Marlon Hinavia. Ini may kangtanan sa suspension order sa duwa ka mga HRMO employees sa Kapitolyo ginpa-recall. Kag 4-day work week sa Kapitolyo magapadayon subong nga semana suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita, igabalita ni Aksyon Art Hupon, help desks nga gintukod sang syudad para magbulig sa mga Bacolodnon nga posible may himata sa Ukraine. Wala pa sa nabaton nga kliyente tubtob sining nga adlaw. Kag kalakip man ining pag-install sa 31 ka linya sang CCTV sa NGC. Natapos na delivery sang gamiton o delivery sang gamiton nga mga kamera ginahulat na gid lamang sang city disaster. Sa BCPO nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa 2 milyones o 2.1 milyones pesos nga bilis ang shabu na recover sa sunod lang sang isa ka bulan, no? Grabe kahanggid man ba? Padayon nga impormasyon kag suporta sang komunidad sa kapulisan resulta sang pagka-confiscate sang among mga illegal nga droga. Sa balita naman kay Aksyon na Brian Morden sa Nokpo, Moises Padilla, magamay nga manuglibod radyo ho, ginbanggaan sang armado, amay patay bata na kaluwas.
Sa balita pagid sa Nukpo, NPA ginakondina sang Philippine Army as nga sa asod-asod nga pagpamatay blaho sa mga sibilyan. Sa balita sa patrol update sining pagpatay sa nganay bilanggo dra sa Banwa sang Morsya matapos nga ginlutang ni sang Morles apat ka mga armado kuno sang malagba o kun M16 Armalite rifle kag kalibre 45 nagapadayon pa ang investigasyon sining mga tinion. Sa balita naman sa kaaksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, 18 anyos nga lalaki nagamaniho sang motorsiklo patay matapos nagdasok sa likod nga bahin sang nagapark nga trucking sa igad sang dalan. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya na dula nga mananagat isa na kapatay sang nakita sang pamilya sa Banwa sang Tubuso. Sa balita naman sa kay Aksyon Arloticar sa syudad sang Talisay, isa ka met vendor sa syudad sang Talisay nadakpan sa buy-bust operation. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, COVID-19 transition plan igapagwa na sa masunod nga semana suno sa kay Health Secretary Doki. Kag vaccination cards hindi na required magsulod sa mall sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1. Kag 1,000 ka pamilya ho gini-evacuate gikan sa Lanao del Sur bangod sining kinagamo man didto. Kag 6 ka mga lugar sa Mindanao ginakabig nga low risk na sa COVID-19 suno sa Okta. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang marugay, mahina ang kalaban. Sige, matamaton talang ni, ilike lang kag i-share ang aton sining Facebook page, sa aton sining pagpangalagad, sa aton sining Facebook account by Akson Radio Bacolod, Akson BBB. Kay tirahon tara karon dugay-dugaya ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program plus ang inyo sining mga greetings. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o Kuris TL sa sining adlaw sang Webes March 3, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 6 kag 7, liwat 6 and 7. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. Daway ditong akong likes kag share to. Lug to danay, like kag share. Hindi ko makita dio. O dali lang ha sa mga kaaksyon ta, relax sanay, no? Kaya rin na to. Sige, salamat gid, no? Kay Richard Tang, Atia Kim Eriman, April Joy Gaston. Ti kumo nga 5 lang kamo. Plus ang isa pa nga nag-like kag nag-share sa aton sining programa. Hindi nyo like, pero gatamyaw ka mo. Dapat i-like nyo kag i-share, no? Sige pagkaronan tanay mga kaaksyon ng iban pa nga mga greetings sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, daligid lang, standby.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest E. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Standby Aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Patrol Live Vaccine. Bisyo. Katuan ta dugay-dugay ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Maki-update ato anay by the way dito sa sunod sang Kabangkalan ho. May ginsunog naman ang ginapatihan nga miyembro sang mga rebelde. Anong ginsunog nila? Amuning bakho mga kaaksyon, no? Ay, perte. Dito natabo na sa sitio Nandong, Barangay Urong, syudad sang Kabangkalan, kagabi ini, mga kaaksyon, no? Ining bakho ni, ginapanagyahan ko ni Mr. Emmanuel Sabay, no? Emmanuel Sabay, kag ti ang nagsunog sini nga mga miyembro sang NPA. Actually, way pakapagwang NPA sang ilang press statement kung sila gidman nagsunog sini, no? Sa idalom kuno sang Central Negros, Committing Regional Negros, Cebu, Bohol, Siquijor, amuning grupo sang NPA
ang nagsunog sa sining bakho mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maki-update na kay Action Alvin Graba sining natabo man nga paglutango sa apat ka more or less ka mga armado nga naglutang sa isa ka anay na preso na ni Ganio sa kasong pagupot sang ginadumilian nga droga kag pagkakuan man niyo pagkadalasaho ang upod sining nagainom-inom kagabi dira sa Banwa sang Morsya. Anong latest nga investigation sa mga kapulisan angot sini? Yaring kaundan sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action Rex, wala pagid na tumod sang Murcia PNP ning apat ka mga armadong persona responsable sa pagpatay kay Arnold Saldo, 46 anyos, isa ka anay bilanggo sang Bureau of Correction dito sa Muntinlupa, kag nagatinarman sa Purok 4, Barangay Munian sa Banwa sang Murcia. Sano sa gani nakagwa sa prisuan eh? October of 2020, Action Rex. Last year? Last year. Mga almost 2 years na. Tigi 2022 na sa October, abi. 2022? 2020 sa nakagwa? Yes, sir. Ti mga kuha nagli, mga sobra na isa ka tuig. Correct. Sobra na sa isa ka tuig, Action Rex, nakagwa sa prisuhan. Din suno diri kag base man sa initial diri nga investigation sa Murcia PNP, din suno diri kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, ining biktima, Action Rex, ang nagtambong gid lamang sa birthday sa iya sining tupad balay, Action Rex. Kay actually kung lantaon Ato mo, paray lang sila balay? paray lang gid sila sa balay. Kung makitaan mo na may police line, tupad nila balay, kilid dyan mo ng balay sa victim. Kung medyo ikit-ikit lang galing, Action Rex, ang pasulod dito sa sina nga lugar. Kay samtang nagainom ni siya, upod man, ang iya sining mga kaberg sa abi, wala sang nihay kag nihoy, Action Rex, apat ka wala makilala nga mga persona lunsay tanan nakasuksok sang bonnet kag naka-sweatshirt di damang amni ang nagpaarak lupok diri sa victim, and posible sunod diri kay pasyente nga napatinan na, Action Rex, kundi nga pungko ang ini nga biktima. That is why that time kay duha lang Kilala sila gid sa guro eh. na kilala gid Ilang siya. igo yun eh? 8 ang igo niya sa lawas, Action Rex. That Ano nga is mga armas ni? gamit ang caliber 45 kag M16, di high-powered firearms kid, Action Rex. Apat ka tao itong nagkadto sa iyan nga ginapungkuan. Sir, apat Tapos gid may, ka tawo. daw may motor paguro sa unhan eh. May mga motorsiklo man sa unan, Action Rex, kay medyo makasulod man ang motor bala. Diin sa kilid lang gidya, kung taon tagid, Action Rex, kilid lang gidya sang kudal balang himo lang sa kwayan. Amo ni dara pila lang ang distansya gikan sa ginapungkuan sang victim. Diri, Action Rex, ginpaarakan sang lupok. That is why sunod diri kay Police Lieutenant Pasyente, kung halimbawa apat ang kung 8 ang igo sang victim sa iya sining lawas, di maobligar kita balik ya mismo sa lugar sang insidente usisaon kay ang recovery, Action Rex, sang lugar sang insidente 5 lang ka caliber 45 empty shell bala sa caliber 45 kag isa ka M16. So liwat nila ginbalikan didto kag liwat usisaon base bala may nakakilala kag kinakakita gidya sa ining itsura sining mga suspect nga Galing din, matapos nakabunet man to. kabunet, Action Rex, kay Paano makilala naman? gani man kay after gani sang insidente dasig na padalagan sa gwa sa kay dayon sa puti nga van. So permi na lang puti nga van, no? Madumdum to, Action Rex, sa mga nagliligat to. Van? O puti nga van, pero wala nila ma-identify anong nga klase nga van, Action Way Rex. pamalayhaw? May pamalay, actually, tikli pa ito na ng lugar, Action Rex mong aragidya sa Kay sentro, bala? posible na nga way sa nakakita sang van, ano to, oras tabo ganito? Alas 8 pasado, mga alas 8:30, Action Rex. Pa man na? Okay, kung lugar, Action Rex, malapit lang gidya sa kampo, sang 303rd. Lapit lang sa campus ang 303rd? Oo, lapit Sa lang gidya. babaw-babaw? Babaw-babaw lang. Oo. Higadalan lang gali?
Aksyon na Rex, igad dalan siguro more or less kung pasulod ka dito sa lugar sang insidente. Although medyo mo kidid ang dalan, more or less mga 100 meters pasulod. Lapit lang gali. Lapit Galing lang. hindi na masulod sang salakyaning area, posible nga ara lang sa nagparking ang van eh. Rex, ara gid sa dalan nagparking ang van aksyon na Rex kag gilayon nga nagpadulong o kung sakay pa west nga direksyon aksyon na Rex Tiway nagsakay sila. matiway sa mga katapos ang Philippine Army sa lugar da. Ay man, damo man to, tingalagan ko, wala gito responder pa na. Araw-araw nga kung grupo na sang mga armado na sulod na sila kung wala sila mga sakop da, mayara na sila sinakpan da. Hindi na pwede nga kampo, wala sang mga tao sa palibot nga connect sa ila. Rek, kay kung lantaon mo giyaw, sa unahan pa gito, kay ginlantaw man naman ng lugar sa insidente nga posible, pwede man kuan bala action Rex sa palagyuhan sa mga suspect. Ati may mga katubuhan man sa likod sang panimalay sa lugar sang insidente action Rex mo. Ati amo ni ang natabo, that is why nga gilayon nga actually gindala ini mga victim sa Murcia Rural Health Unit galing kay dead on arrival na ining biktima nga si Arnold si danay ka ari na kuan ni siya patay ni siya aksyon na si Arnold Saldo dead or arrival na pero ginabulong man kag insaylo diri sa Regional Hospital ining nasa labat bala nga upod man sa lamisa nga si Romel Tabara aksyon na Rex kay nakaangkon siya sa ambulans sana wala nga bahin sang iya sining Bali, agsikan ni siya o nasa labat lang ni saya, hindi ni siya tuyo. Hindi ni siya tuyo aksyon na Rex, ang pinagkatuyo lang gidiriya mo si Saldo. Kay ti ara na mukmukan tanan kagara sumulod sa lawas yang walo ka more or less igo mo. O gani man, amo ni aksyon na Rex nga suno sa iya kag bisan gali Ti sa anong pasyente. payag sa mga ingod dyan or sang pamilya? Today mismo ang birthday boy ging katuan ta nagpamalibad sa paghambal paghatag informasyon. Ang iya sining tupad balay action Rex kay daw apa man bala pasensya lang gid sa tinaga. Oo, ginulat ginaton in fairness kay actually nagsulod kita sa puluyan mismo sang biktima sa aton sining handom kag tuyo makakuha man kita informations kag pahayag man statement abi sang pamilya galing kita ang isa ka bata sang victim naka on board kay call center agent at nakakuan gid saya ng work from home bala aksyon na Rex that is why gina-advise ang isa ka bata iya nga rekta na lang mo dito kay si mama at tutuya sa may Eastern Hills ayawan man kita to hulat pag abot action Rex nagpamalibad sa paghambal anyway ginarespeto ta ang ila sining pagpamalibad sa pagpalayag action Rex regarding sining natabo sa iya sining bana action na Rex ari ang pahayag ni Police Lieutenant Frankie pasyente. Ang background investigation sa aton nga biktima, si Arnold Saldo is may kaso ini sa nga 9165. Then nakagwa sa October 15, 2020 na na-detain siya dito sa Bucor pag according sa aton nga pag pangusisa sang iya nga mga activities no. Arway man sa obra gasagod sa mga kasapatan. Nga gintiro siya subong nagapadayon pa nga aton nga investigation. Ano gid ang pinaka-motive nga ginutan nga yung victim sir si Saldo? Sa subong ang aton nga initial nga pagpangusisa bangod nga may kaso ini nga 9165 isa na sa aton nga mga anggulo nga ginalantaw ta base may posible ni siya nga nagbalik sa iya activities then nagkaunsihan so isa na sa mga anggulo ta then gina-background check pagid kung may mga kontra pagid sa sagwa sa subong sige pang follow up investigation. Pero ining upod niya na ulamid lang. Ulamid lang wala niyang upod niya kalabot-labot. So sa kaya to sa area pag ditiruay so nagsikanan ni sang sa til kay tiway mainten kanya tiron sa Ini yung mga suspect na-identify na sa karon. sa subong wala pa kami ang identity sa mga suspect it's because nga bindong mga tao sa area wala kay nakabunit ng mga suspect din naka black sweatshirt so ang identity lang ang ilang description sang ilang nakagalingon nga dagko nga tao nga mga buyon according sa mga nakita to nagasakay sa kuan sa close van nga puti mula nang description sang mga witnesses na to.
Aksyon na Rex, kabayan gid lamang ini isang pahayag ni Police Lieutenant Frankie Pasyente. Magamuning sugid ni daw tiway naman nimo. Ani man, thank you gid ni. Daw Madumduman mo to. matiway naman ning kaso magamungong sitwasyon nga ini. Duman mo tong apat man to, may duha man to nagkalamatay bala dito malapit man sa area sa may Bloomingtreet bala aksyon na Rex atong ginsakay man allegedly sa puti nga van. Kaga dito man to, puti man to nga van, di patay man kuan man to aksyon na Rex tabla man to. Oh, tiway man. Oo, Ini sigurado gid nga tiway naman eh. Sabay pa nga May malakdan masulbaran. sila sang bakulo daw do tiway tanan na. Uno, parehas lang gid. May matabo sa Bacolod, tiway lang ah. May matabo sa iban nga lugar sa probinsya, tiway man ah. Base pa lamang masulbaran na kabay pa. I-charge lang na dayon kuno naga-drugs, may background sa illegal drugs. Daw amo na siguro. Oo, base balay ang man na charge experience. Dinto gani nagsungka to nga asawa gin patay ang bana ya gani. Oo, dito man. Sa din Ang sa Mursa. Mursa. Ato yan nagsungka to yung asawa. Oo, kay kwento parasite to. Ayo. Oo. Sadya no. Ani man ay by the way action na Rex padayon pa ang Zoom conference ang Migrante International sa karon kay pahayag Sige, man. pagkaroon talang na karon ng imigrante nasyonal na. Action na Rex, no? International migrante international. Yes sir, no? Base makakuha pagkikita dugang sa nga mga informasyon kay ongoing pa ang ila sining Zoom conference this time action na Rex. Ang nakagawa na ning isa sa nasalabat ne? Ara pa sa Hospital Action na Rex. Ara pa sa hospital. Di yes. nangigo yan niyaw? Sa dawalang tiil. Oo, nagsikan guro ni isang nagsikan guro. nagtalang bala to or nagsobra bla? Posible man aksyon na Rex. Gano'n sa ginom-inom gid ni gabiaw? Kainom gid sila sa isa lang gid ka lamesa to paray ni sila action Rex kay actually may may duha ka lamesa dito. Sa isa ka lamesa to bangay lang ning Di, victim. duwa lang sila? Duwa lang silang naigo. Duwa lang silang gainom? Damo man sila action Rex, apat silang gainom to sa piyak man nga lamesa may ara man to kay Nga sa may sulod sa ano, compound. Birthday. Birthday gali. Oo, birthday. Nistoryan tagani ang birthday boy man kapon nga law. At ginarespeto taman action Rex sige hindi siya nagpamalibad man siya magpa-interview abi. Puro lang nabalibad ah. Ani man. Ti wala tanami mo kung magpamalibad sila tanan. Man, tis personal tatugin padulungan kaya aton dihan dong bala nga masa makahatag man kasanag makabulig of course. Nahadlok man na sila. Isa pa na aksyon na Rex, no? Isa pa na. Report sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, tabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Standby na aksyon art tayupon may connection sa mahigkong kulon manubo nga immunity rason nga madamos ang ginabatsyag nga masakit kag hindi Bacolod City Government Center kita ini may kang tanan sa sining kuano
help desk bala nga gintukod sang syudad para magbulig sa mga bakulod nun nga posible mahimata sa Ukraine pero wala pa sa nabaton nga kliyente. Tubtub subong nga adlaw kag pag-install sang 31 kalinya sang CCTV sa NGC natapos na delivery sang gamiton nga mga kamera ginahulat sang city disaster. Yaring countdown sa report ni Action Art tay hupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Padayon ba sa next nga nagahulat ang mga personnel sa talatapan ni Mr. Ernie Pineda, Executive Assistant kag Cluster Head sa siyudad sa Bacolod nga nagauyat sa sectoral concern. Bangod tub-tub sa mga adlaw Webes, way pagid sa Bacolod nun nga nagdangop siya talatapan agod nga magpangayo sa bulig bala may aras na himata or paryente dito sa pungsod Ukraine nga nagakilanglan sa assistance kag naipit sa sining kinagamo nga nagaluntad dito sa pungsod Ukraine. Na sige man ang contact sa mga personnel ni Mr. Pineda, ni Executive Assistant Pineda, sa bahin sa OWA, pero until now, bisan sa Region 6, wala sang pwedeng i-provide nga mga data or information sa mga nakakadto or may dito nga nagatrabaho sa pungsod Russia o pungsod Ukraine. So, padri kay Pineda, ang panawagan na gani sa mga Bacolod nun, kamo na lang mismo dagon-dagon, no? Kag magkakadto dira sa talatapan sa sectoral concern ganamtang sa bahin sa Old City Hall, kadto kamo dira nasa second floor, agod na gilayon nga matatap ang inyo sila nga mga pamilya, no? Kag mabuligan kung ano ang sarang nga mabulig sa City Government of Bacolod. Handa sila sa next mga mabuligan, hindi lamang kung paano ini maidiyahan na magkapauli diri, kundi sa uli ang pinapagid ka ma-offer sa City Government na bulig sa sining pamilya. Yari si Executive Assistant Ernie Pineda. Aton nga OFW and migrant desk, wala pa gid kami nagkadto pag mag-inquire at magpangayo bulig no mga himata na ato dito sa Ukraine. Ang OWA na istoryaman naton nga nagapangayo kita sang ini-update no kung ano na may bakulod man bala nga ato dito sa Ukraine. Pero ang sabat niya sa subong wala pa sa maging forward nga ang halin dito sa region no, regional office kung may aras sila na palayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Naging kuhaan man natin sa development ikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga mong in charge karon na para sa pagpakayo kag iniya panibag-ong pag-install sang CCTV camera dira sa government center sa dilang NGC. May 31 na damo kabag-o subong gin-install linya palang aktualin na butang kay camera nga pagagamiton maghalin pa sa Cebu kag way pangbeluan ang delivery pakadto diri sa Metro Bacolod. Sa palibot sa city proper abi kag sa malugar nga may aras ang CCTV camera dugang Ursula diri sa kay Dr. Ana Maria Laani Pornan nga mutag pamuno sa CDRRMO may mga nakabalik na kagdaon namin ang signal subong. So far, nagatrabaho ang mga camera. Ang problema, ang connectivity nga muli subong nga mga equipments na ginatiwaan nila na maislan kung mayara kinalanon na pagabaklan sa bagong mga parts o equipments ang mga nagginasikaso sa CDRL mo. Yari si Dr. Pornan sa confirmation. Install sa ato ano ya ginapa every ginapa troubleshoot ko na every day gidya. So kay kung ano mas okay siya mo ako okay ang ato nga camera to kung sa offline so ginapa troubleshoot ko na dayon. Okay na siyang mga camera. However, may ara na din ng problema ang mga box na control sa atong signal. Kung ara iba nga for replacement signal kay iba nagka while ano sa NGC, newly, din siya ako. Installed. Okay. Wala pang mga camera. Nag-install. Ang mga confirmation ni Dr. Punan ang tagpamuno
sang CDRR mo. Balita gikan sa Bacolod City Election at Hupon, mag-action din kamayabay sa Pinas. Labuton ka sa mga balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isunod ta dugay-dugay ang balita gikan sa Kapitolyo. Standby action na Marlon Hinovia. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. Kinahanglan ta lang mag-detail. Balita ni Akson Artay Hupon, kadtuan ta si Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Suspension order sa duha ka mga HRMO employees sa Kapitolyo ginparikol kag 4-day work week sa Kapitolyo magapadayon subong nga semana suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Yaring kaundan sa report ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Unahon ko lang palayag ang naging siling ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Anilla sa Junior sa Labang Aga. May angot din sa kahapon agin serbi nga 60 days suspension kontra sa ring duha ka mga taga Provincial Human Resource office no sa nga gobyerno provincial. Ina may angot sa kaso nga gin-argumentar nga ipasaka formal sa ila, kaso nga falsification of unofficial documents kag dishonesty. Subong nga aga ginasiling ni Nelias nga right after sang gin-serve nila ang ining suspension order sa kay Filomena Guzon, amon isang OIC sang HRMO, kag kay Taidi Lopez, Secretariat sang Provincial Selection Committee, nga empleyado man sang HRMO. Ining duha nga si Guzon kag si Lopez ang nagkigistorya sa kay Nilias mismo sa may talatapan sang Provincial Legal Office. Kag dito ginpasiguro nila nga mag-atubang sila sa anuman nga investigasyon kag nagpangabay sila na kung pwede hindi na sila pagpidalom sa suspension ay basta gani mag suspension order suspend isa ka empleyado sang gobyerno automatic kumbasihan ang revised rules on administrative cases wala ina sang sweldo di kon isuspend ring duha man ka bulan gaway sila sa sweldo plus retirable na rin si Lopez kay si Guzon, no? Si Lopez mga 60 anyos na, mga 59 anyos naman ka ba no 60 naman sa mga tuig. Ining si Guzon. Tiambal ni Nilias, human consideration, bangod sa ayo sa ning duhan kag
sang ining duhagin serbihan sang show cause order naglikad nga tuig. Wala man sang indikasyon, wala man sang ano man nga ginpakita ining duha nga maka-impluwensya sila sa ebidensya o kung sa mga witnesses sa reklamo against sa ila. So ang bal ni Nilias, i-recommend niya kay Gov Lacson nga i-recall o kung hindi na lang pagipatuman ini nga suspension, no? Ang desisyon sini magasandig sa gihapon kay Gov Lacson, ang misis ni Gov Lacson ginpadala sa nakatapos sa media sa Capitol Subong nga aga, iya ini nga desisyonan kung makabalik siya sa provincial capital tungod si Gov Subong ara sa syudad sang Kabankalan. Yari si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias. Sila nga makooperar gid sila sa investigasyon, kag hindi gid sila yakon na mag-tamper sa ebidensya kag mag-impluwensya sa mga witnesses. Kag din may ebidensya man nila nga tungod period bala sa pag-show cause tapos sa pag-issue sa formal charge kalawig mo kay grabe tong investigasyon. Sa amon ang katinion, wala gid to reklamo kontra sa ila kag wala man sila may ginobra bala nga irregular or hindi gid nila masaway. On that ground, gin-recommend ko sa kay Governor Lacson nga i-recall na lang ang preventive suspension kag hindi na sila pag-i-suspend pending investigation. So, as of this moment, hindi sila preventively suspended kag they are still reporting in their offices. The formal charge still subsists and we will still go through with the investigation proceedings. Na-serve naman kagapon sang agaw. Tapos immediately pagkabato nila, nagkadto sila sa office para mag-explain. Taibang nga balita, angot sa siling siling naglikad nga basi sa mga semana, balik na ang 5-day work week tara sa may provincial capital. Inkaro sa bulamang aga ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Sara II nga ini magapadayon ang 4-day work week tungod ang rason sini ang Negros Oriental gihapon sa alert level 2, no, nga status bal ni Diaz basi pa man lang pag-abot sa March 16 mapadubudubuhan alert level sa nga Negros Oriental kay laban-laban muna ng time nga ibalik ang 5-day work week. Yari si Attorney Diaz. Arap pa sa level 2 gihapon, we were hoping nga mag-level 1 na ang province, no? But since gikabigan kita sa DOH under level 2, still we want to be consistent. Hindi lang taan ay mag 5-day work week. I hope that by March 16, we can get a new classification and that mag-level 1 category na ang aton province. Then that's the time I think we can already recommend to Gov na balik ng aton nga 5-day work week sa Kapitolyo. But just the same, no, we would like to assure nga Friday, despite the fact na wala sang nagasulod diri nga mga aton nga mga ginaserbisyuhan, ang aton nga mga mga empleyado ari gid gyapon para nga magubra sang ila homework, no. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon Marlon Hedovaya. Mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa pamangkot ni Sir Ricky Ledesma Magbanwa. Ari na balita kay aksyon na Brian Morden sa ginakwere mo sa ining Moises Padilla blang incidenting magamay nga manuglibod radyo ginbanggaan sang armado ho amay patay bata nakaluwas kaginpe ginakundina sang Philippine Army sa sunod-sunod nga pagpamatay sa mga sibilyan. Yaring countdown sa report ni Action na Brian Morden sa Nukpo. Action, Bri? Action Rex, patay diri ang amay samtang ang anak nakaluwa sa kuntani. Duha posible gini sila or ano nga sitwasyon kaya hindi pa gid man may explicar. Sang ini sila ang ginbanggaan sang hindi magnubo anom ka mga persona nga armado sang armas luthang dira sa may sitio Agugulo, Barangay Makagahay, Banwa sang Moises Padilla. Kahapon inisang mga las 12 sang kaudtuhon Action Rex. Ining napatay kilala sa kay J. Michael Ledesma
42 anyos ang iya sini nga anak Action Rex. Wala malakip ang ngalan sa blatter report kang nagapaabot pa kita diri sa kay police Major Di Babor nga mahatagan kita sa ngalan gikan sa iya. Pero ining nasambit nga mga biktima o kung mag-amay taga barangay Uptown, syudad sang Canlaon, Negros Oriental, Action Rex. Sunod diri sa kay Babor ang hepe sang Moises Padilla PNP. Ining mga biktima sa nagligad nga adlaw dira na sila nga nagalibod sang ila sini nga radyo kumbagang pangabuhian nila, libod sang radyo kag iban pa nga mga electronics sa mga bukid-bukid nga bahin sang Moises Padilla. So kahapon nagbalik ini sila agod magpanukot kag sang pagpauli na nila ini sila ang nagasakay sa motorsiklo, ginbanggaan ini sila sang nasambit nga mga suspitsado. Kag ang bata diri sa iya panaysayon ginpahapa ini siya, kag ang amay gindala sining mga suspek sa mga uluunhan gid lamang, kag ginpatay. Action Rex. Sa dugang pangapanaysayon sang anak na ginkuha ang ila sining cellular phone kag iban pang mga dala nila, pero subong hindi pagid matumod sang Moises Padilla PNP kung ano gid ang pinaka motibo sining nasambit iya nga krimen. Pero may ara dire sa inisyal nga ginpalayag si Babor nga ang manira sa pagpatay amo gid sa mga ginahimo sang New People's Army o Taga NP. din ganin sila Action Bright, taga Canlaon ni sila yang mga biktima. Taga Barangay Uptown sila Action Rex, syudad ng Barangay? Canlaon. Uptown. Uptown, sakop sa ano ni? Barangay Uptown, syudad ng Canlaon. Yes, ang Canlaon na ni sakop. Pero sa Moises Padilla, sa magkagahay sila yan nagpanukot. Dira sila nagalibod ka nagapanukot Action Rex. Sino ganining magamay ni? Ang amay si J. Michael Ledesma, 42. J. Michael Ledesma? 42 anyos. Ang bata iya? Ang bata way pagin pangalanan sa kay minor? kapulisan. Posible minor. Action Rex di pa man matumod ni Babor diri. Kay bisan ganun sa blatter report nila wala ang ngalan sang anak. Bata? Oo. So sa pag-interview naton sa kay Babor, hambali sa aton padalaan niya kita ngalan pero until now wala pa masako sa Action Rex mo. May Basi ara minor sila sang guro ni? basi minor man ini Action Rex kay nagaling way lagid na bungat ato. Masako-sakong Moises Padilla may ara sila sang ginadihon pero pasalamat kita na naka-interview kita kay Babor. Ari si Babor angot sini Action Rex. Sila dito sa may dito sa Gulo. So, medyo level na niya marami itong dirinig ang Moises Padilla kag yung NPP. Okay. So, sunod yung nasa tayo. Ang nagpamaligyan sila dito sa mga radio kag mga electronics kan. Kaya ikat dito na sila tapos may paligyan sila. Kaya paano lang paligyan sila kung sila tayo nga bata kay manapos sila tayong ibantong at yung bili nila nga wala nila masupot. So pagpapuli nila matong at yung tangganan sila tayo armado. Ining anom ka mga armado, sir, gaano sir gabunet, naka-mask or anong situation? According sa bata, ang survivor, nakamatch. Mali ining anom, sir, may mga armas ginitanan, sir? Ang nakita ilang may armas na tanan, pero ang nakita may isa tanong yung 16 wala ba? Okay. Sir, ano sir, may nagpakilala kung ano sila nga grupo, sir, yung suspect? Sa subong mo, ito man ang direct incident, tagwag ng bata, wala man doon siya nagpakilala. Sir, ano yan ang pinakamotibo, sir, sang sining agreement, sir? Ano pa nang determine natin, hindi pa natin mahambal kung ano kitang motibo kay nagatang informasyon na nakuha ng hindi pa tayo. Ang wala nga yung magpupunta na dinreveal ng bata, isang na partita description
sa mga nabangga nila. Action Rex nga porosyon sa palayag ni Babor angot sini. So ginatanan nga anggulo ginatutukan nila sa sini nga magtinion kag motibo pero ti asto sa mga suspitsado subong si Moises Padilla PNP wala kagid sang may matumod Action Rexa. Sa ibang nga balita, kung ang hambal ni Babor kay nga daw ang manira sa pagpatay daw kay Muan sang New People's Army, ariyo ginakondina iya sang Philippine Army ang pagpamatay sang New People's Army o kon NPA sa mga sibilyan diri sa isla sang Negros Occidental. Sunod diri sa kay 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, 7 na ka mga sibilyan nga nagkalamatay sunod-sunod sining tuig 2022 kag sa nagligad abi nga Disyembre lang sang 2021 kag ini sila tanan Action Rex lonsodo sa kay Pasaporte Lonsay mga inosente ini nga mga tawo kag ginpato-patuan gid lamang sa aligasyon nga ini sila ang naghatag sang information sa katapo sang Philippine Army but ang kamaturan wala ini sila sa lista sang Philippine Army nga mga asset ini sila. Dugang padri sang ni Pasaporte nga ang pagpamatay sining nasambit iyang mga persona gina-justify gid lamang or balibad sang NPA nga informant ini sila pero sa baton nga istorya ini nga mga tawo luyag updon sang NPA o galing nagpamalibad Action Rex. So madumduman sa aton sini magtagpalamati nga sa nagligad ginama nga semana didto sa may Valle Hermoso atong ginpatay nga mag-amay nga ang ila sini nga himata kapitan nato ang Iloy. So diri sa kay Pasaporte ato iya sigurado gid nga wala gid sang kalabot-labot sa mga informante nga ginahambal sang NPA kay kon basihan nga sa trabaho sang asawa bilang kapitan kag Iloy sa tong bata Action Rex di normal inaiya sa isa ka kapitan nga magahatag gid man sa mga information kag kun ano pa sa gobyerno kay siya isa ka public official. Yari si Pasaporte angot sini. Namo na siyempre may mga incident na sinatabo diri sa area of responsibility sa ating brigade. So, natanaw na mo na, no? So, we have recorded, connected ang mga killings, 7 killings. Mga civilian, hindi nga ang perpetrators, mga CPP, especially ang nabi ng NPC, no? So, ito na asig na ako na-record naman, no? From December up to July. So, ang reaction, ito naman reaction mo na yun, no? Ang kung natin ng datos, mga inosente ng sibilan. Ang porsyon sa palayag ni Pasaporte, iklaro ta lang ang ginmensyon ta diri nga 7 nga patay na sunod kay Pasaporte halin sa bulan sang Disyembre gidabang sang 2021 kag Enero kag Pebrero sang 2022. Pakaronan ta Action Rex ang report tong bakho nga ginsunog sa Kabankalan kay way pa nagasabat ang ilang hepe sa Kabankalan base may mga ginaobraman pero ginahulat naton diri ang spot report nga ipadala sa aton sang Negros Occidental Police Provincial Office konok po sa kompleto nga detalye sa sina nga balita. Mga balita gikan sa Nokpo Action Brian more than nag-report mga ka-action din kaman nga bahin sang Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinakson na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Kantuan talang karon dugay-dugay ang balita ni Akson na Eric Magbanwa sa BCPO kagang ato sining nga mga out-of-town reporters mga kakson. May tisianay kulang balangin mo sining nga lawas ang
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account Donate, ang
ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamako Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Himo kag Haniturawan Award 2018. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, malakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalam na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa 2.1 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sa sulod lang sang isa ka bulan no kahanggid man no. Padayon nga impormasyon kag suporta sang komunidad sa kapulisan resulta sang pagkadakop sining mga droga. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Anong hanggid man? Ayo di purma. Ikaw bala. Damo ka gito. Na-surprise mo ko. Ate, mayo gid. Ba? Ayo di purma. Ito hindi mayo, wow. Mayo gid na? Hindi gid mayo, ginagahululat sila mo. Ayo di purma. Gaylira sila. Ano? Ang mga ay, perte. Sige lang Amugid na Oo Malipay ka lang siya pila ka oras. Pangita naman Amugid ng importante. Ba, si Kanbats. Ayo di purma. Okay gani man. Ba? 4 Friday. Ate, City naman tani makainag. Ba? Dopiyo ka ba? Ayo di purma. Di mo lagi tada? Okay. Mapinalumba. Doga tirada kada daw mayo gid tuod no. Importante gid mabanyusan ka sa agtang mo. Kagati kung mabanyusan ka sa agtang as Wednesday na kahapon subong tuloy-tuloy ang tubod no. Subong. Ba? Ayo di purma. Hindi mo. Pasaliga ang buot mo Duma. Ba for sure. Ba. Ayo di purma. Dumayo ba? May lang nga pagpamati da sa kay Sir Bonilla, kay Sir Gohi, kay Migo Tabla sa Valladolid, kay Sir Binuman, waay si paring Junji Libaw sa Station 9, no? May seminar gagabi na Ayo di purma. Diana, ko lagi ito siguro na alang-alang sa presang chief of police ba sa station 2? Captain Pindon.
Teato to yes medyo resto pa. O naghingagaw to saya. Gani. Oo. Laban eh. Ayo di purma. Si primo mo magbanwal? Oh, nan. Si sino? Oo. Ay, gali? Si Paribox? Tiway to galing kaabot si Box? Ayo di purma. Ara tani si Sir Ed, no? Galing kay daway sa gapabatsyag, daway nasa laba. Bay nang da. Injured siya? Ba? Ayo di purma. Sige ayos. Gani no? Dako-dako, 2.1 million? Sa po ang ila silingan na recover sa muni ang market value ya bali nga naglapot sa 2.1 million pesos sa isa na nakabulan niya na lang drug operation from February 1 to 28. Now, ini man ang naging resulta sang 40 nila ka mga police operation nga ginkandak nga nagresulta man sa pag-aresto sa 40 city ka mga drug personalities. Dala na ang 35 ka mga drug pusher kag 11 ka mga drug user action na Rex. Now, 13 diri ang ginakabig nga high value individuals kag 24 diri ang ginakabig nga street level individuals sa diin may ara kapin 64 ka mga kaso ang ila napasaka sa korte sa mga persona nga nadakpan nila sa paglapas sa Republic Act 9165. Tisiling ni Police Lieutenant Jobin Bugato, ang tagapamuno sang Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit, nga muni ang resulta sang padayon nga skooperar sang pumuluyo kapag atag informasyon nila nga nagresulta sa nangin positibo nga bypass operation. Yari si Police Lieutenant Mugato sa interview sa Aksyon Radyo. Ginapasalamatan ginaton ang mga suporta man sang komunidad nga wala yung taghatag sa aton information regarding sa mga personalities na involved sa pagbaligyanay ng illegal nga droga dito sa syudad sang Bacolod, sir. So kung magsige-sige ni sir ang suporta kag hatag informasyon sa komunidad, sir, hindi paniguro mo katako ni sir nga siya buang ma-recover nyo? Yes, sir, kami sa Bacolod City Police Office sige-sige ang aton nga kampanya kontra sa away sang ginadumilian nga droga para hindi na ini magdamo. Hindi naman ini maunta pero mahagan-hagan ang pagsulod sang illegal drugs dito sa syudad sang Bacolod, sir. So ang ining katakoon sang Shabuang na recover, sir, initanan informasyon na rin sa pumuluyo, bali, sir? Yes, sir. Apel mo liwat, sir, sa publiko sa ila pa dayon, sir, nga suporta sa inyo campaign against illegal drugs? Ginapanawagan naman sa mga pumuluyo, hindi ka mo magkahadlok sa pag-report kung may naibaluan ka mo. Ginapasalig naman ang inyo identity maging pabilin nga confidential na ginapasalamatan ginato ng inyo padayon nga pag-suporta sa amon sa kabilugan sang Bacolod City Police Office. Aksyon si Police Lieutenant Jobin Mugato, ang tagapamuno sang Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa Nagasiling, mga kaaksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa babalita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO. Matapos ang BCPO, layhunon ta niya ng balita ni aksyon na Roger Gotebo kay daw kapikiti kita sang orasanta. Ini may kang tanan sa 18 anyos nga lalaki ho nga nagmaniho sang motorsiklo, patay matapos dasok ini sa likod nga porsyon sang nagapark nga tracking blaho sa igad sang dalan. Mabutangan nyo man sang mga mga devices kung ara sa igad sang dalan
ang inyo sininga mga salakyan. Ibaloon tanibing balita ni Akson Roger Gotibo sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon sanbayan ay Akson Nelson Patinio kag Akson Arlo Ticar. Kadtuan ta ng balita ninyo karon dugay-dugaya. Unahon ta na yan ay si Akson Roger Gotibo sa balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Yaring countdown sa report ni Akson Roger Gotibo. Akson Roger. Sa salakyan sa rin, self-inflicted sa Japon ang nagtugas ng kamatayon sa isa ka 18 anyos. Natabo ang insidente mga alas 7:47 takdas ng gabi kagabi lamang sa bahin sa National Highway, Barangay Luna, Tubang. Sining kwandio isa nag-isa noon nga transloading sa Barangay Luna dire sa transloading sa Central Lopez. Now, ang biktima gikilala ini sa kay Aljon Brasa E. Villanueva, 18 años sa edad, kag residente sa Barangay Luna dire sa may Villa Luisa. Pero sa report, ini siya ang dead on arrival sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic matapos siya gindala sa mga rescue team. Gindeclare naman ni Dr. Chua nga mga ating physician base sa payag sang security guard on duty nga si security guard Julie Pastera ang on duty sa transloading station. Madasig katama nga nagapanalagan ini ang biktima kag pagkatapos sa wala siyang kontrol ang sining ginasakyan nga cruising nga motorsiklo, nagdasok ini sa isa ka tracking nga ang tracking ini nga nagapark diri sa bahin sang transloading sa higad sang dalan. Muning gintulaan sa iya sini nga gilayon nga kamatayon bangon nga puwerte kadako sang damage action rex sa iya sini nga lawas kag kalakip na ang iya sini nga motorsiklo. Kakaroon na imbestigahan pa sa kapulisan ang driver sini kay sunod sa report kompleto man sa mga early warning device ang ini nga tracking nga nagapark sa sininghigan sang dalan sa matabo ang amo nga aksidente. Report ni sa siyudad sa Cadiz sa itong mga aksyon sa din ka man sa Pinas na buton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Roger Gotibo. Balita sa siyudad sang Cadiz. Live extension na vitamin D3 anay, no? Ni Akson Nelson Patinio, mapa First District kita, nadulang nga mananagatoy sa nakapatay sang nakita sang pamilya sa Banwa sang Tubuso. Yaring countdown sang report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Yes, Action Rex, nakita na kagaging kumpirmar ni Emma Bustilo, ang tiyo sininga si Rogelio Alquisula, 61 anyos, pumuluyo sang poblasyon Tubuso, ang nadula sa tong Marso 1, alas 9 sang aga, ang isa kabangkay nga nakitaan kay na alas 11:30 sa daan nga pantalan sa Banwa sang Tubuso. Ginapahayag ni Bustilo nga nagapanagat ang iya sininga tiyo nga nagaisahanon sa kadagatan sakop sang Tubuso. Suno pa sa iya nga wala man sang mga pilas ang patay nga lawas ni Alquisula sang inisya
ang makitaan sa mga pumuluyo sa Pantalan. Yaring dugang nga pagpahayag ni Ima Bustilo. Sa tingin nga lugar na ay? Patay po. Sa tingin sa subong na dira sa may Pantalan ko, no? Sa Pantalan siya nakitaan. O sa Pantalan siya nakitaan. Siya git mismo na identify ninyo nga siya git? Siya git, ilhan namon. Okay. Ang pahayag ni Ima Bustilo ang paryente ni Rogelio Alquisula. Sa karon, yara na sa puninarya sang Tubuso ang lawas ni Alquisula. Report gikan diri sa Maya Banwa sang Tubuso. Kaaksyon nyo, Nelson Patiño. Nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson Nelson Patiño masailutan na sa area sang 3rd District. Upod kay Akson Arlo Ticar sa syudad sang Talisay, isa ka mitbendoro sa mga syudad na dakpan sa buy-bust operation. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Isa ka persona ang nadakpan sa sulod sang merkado nga napahamtang dira sa may Purok Malibayon, Barangay Zone 4E, Siyudad Santa Talisay, mga takna alas 5:44 singhapon kahapon nga adlaw. Ang natikma nga suspect Action Rex ang ginkilala sa kay Jordan Acosta Itabay, isa ka meat vendor, 33 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuloyo sang Bangga Aton, Barangay Zone 2, Siyudad Santa Talisay. Inisya ang nadakpan pinaagi sa isa ka buy-bust operation kinkasa sang Talisay City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Marion Buenaflor sa idalom sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang OIC City Director sang Talisay City Police Station. Na-recover sang mga kapulisan sa amo nga suspect, amo ang isa ka heat cell transparent plastic containing with suspected shabu, tatlo ka mga heat cell transparent plastic containing with crystalline suspected shabu, isa ka panid ang 500 piso bill as buy-bust money, 320 pesos proceeds money, kag iban pagid nga mga drug paraphernalias. Ang mga na-recover nga mga ginaduwa-duhaan nga suspected shabu o kung ginaduwa-duhaan nga shabu, ang nagabugat ini sang 2 ka gramo nga may standard drug price ini nga 13,600 pesos, samtang ang suspect sa karon ang na-detain sa may custodial facility sang Talisay City PNP kag magapangatubang sang kaso nga pagbayolar sa Republic Act 9165. Report nagikan sa siyudad Santa Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson na Arlo Ticar. Problema ninyo constipation, balokang constipation is a mother of all diseases. Ini mga
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon!
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kunin, ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Apisyar na tayo, apisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, standby na sa This Is My Life, sunod na sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon, Wilma Sogaton. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon, sa kanginan aksyon, Rex Kantong mga ka-aksyon sa din kaman gabahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo na ba yan? Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,